Subong hapon mga kapuso aton tilawan ang sikat nga kansi sa Bacolod City gin pa level up gamit ang family heirloom recipe. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa sulod sang kapinduha ka oras, ginapabukalan ang ini nga bone marrow, unod, utok, kag tambok sang baka. Step 1 pa lang ini agud maluto ang tatak Bacolod nga kansi, ang ginhingadlan one of the best soups of the world. Apang ang inyo makitaan subong hapon kapuso is not just your ordinary kansi. Diri sa kusina sa Barangay Bata, ang kansi kin level up para mangin steak nga restaurant quality. Makapuso diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, masami nga ginalahog. Baw mahayo pa kunong kanse kay may utok. Ugali makapuso diri naman niya sa Bacolod City, City of Smiles. Ari nga kanse mas pinasahi. Maluwas nga may utok, bahugin pa sosyal pa bangod sa ila secret nga white sauce. Sabi tilawan ta? Namit dia. Sa unang pagtulok, sigurado mang duha-duha ka. Is this kansi? Is this steak? Wala daw istorya. Tilaw na lang bala. Kami giga pangamot, kami gid mismo galuto, kami gid mismo ga-serve, which makes it extra special, especially for our customers who would dine in and they would feel nga they're at home. Ang kansi steak nga ginaluto lang anay para sa ilang pamilya, subong ginadugukan na sa mga customer. Matilaw gid sang manamit. And that pushes us to really try other dishes nga feeling man na kasi kami namit magkaon eh. So kung kami mismo namitan sini, chances are other people would really love to eat that too. Ang ila kansi steak inspired si Iloy, nga isa kanay manunudlo, kag suki man sa kusina. We used to go out every weekend to eat outside. Nga sila sang uli niya. Nga masagit sa kaon sige gasto sa gwa. Mahimo matasang aton abe kay balaan niya naman balo man sila sang teknik na magluto. Innovation comes with dedication. Ining luyag pamatudan sang kansi steak sang mga manaloto. Paggaon niya gin panamit, bangod gin luto sang pagpalangga, nagikan sa kusina sang pamilya. Opod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.